Abi-abi, welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 12. Biyernes na mga edisyon sa inyo sila nga palatuntunan sa kinandang liwat naman naton nga manging kabuynog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantaraan lokal buwas, una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Katimbang naton sa aton nga pagpangalagad tagsa kahapon, ang aton sa nga Patrol 1, Bravado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya, Dakbanwa sang Bacolod. Bantayan naman naton kaghimulsuhan, amat-amat nga pagtakop sang kasisidmon, pagtunod sang adlaw. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga magaresponder back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bugina. Opda magita sa ato sa nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Madara, backup diri sa aton nga IT expert, Aksyon Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyaran. Opo diri sa mga estudyante sang TUP Talisay, sa kinandan sa ngalan sa inyo regular anchorman sa sininga palatuntunan, Action Jan Diaz. Basta kani Biyernes kag Sabado, temporaryo kita nagapungko sa Yatruno. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin niyo ako sa Rabilin. 55 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Manaya-naya ang lakat sang panahon karon nga hapon. Matulotino ang aton kalangitan. Although nga makitanta nga may mga pulo porsyon, nga may mga paglapta-lapta nga galum. Kabay pa nga pagtakop sa adlaw karon, hindi na mag-ula naman. Kay kahapon ba kanami isang init, halin sang aga, sang ugto, sang hapon, ay pagkagabita na nag-ulan. Kay kabay pa nga hindi na mag-ulan. Kay subong Friday night, hataw sila. May ramp festival daan sa compound at tubangan sang New Government Center. So good ni sa karon nga adlaw. Hasta na sa Pizza 20. Wow, lawig-lawig nga pagpangalipay sang Bacoleños. Kan anay dito, imnanay diri. Sabay pa nga ang inom, isulod sa tiyan, ayalang sa ulo. Para likaws disgrasya. Sabay pa nga magapabili nga matawhay ang aton nga kalangitan, hindi na pagsimbugan sang magulugal umon nga kalangitan. Southwest monsoon gyapon ang naga-afekto sa western section sang Southern Luzon. Ang Metro Manila ti sa gyapon magapabilin nga maka-eksperyensya sang magulugal umon nga kalangitan nga may paglapta-lapta nga tupa sa ulan, dala ang pagpulo palaguob ilabi na sa western section sang pungsod Pilipinas, bangod ina sang ginatawag naton nga southwest monsoon o kon ang ginatawag nga hangin habagat, localized thunderstorm. Muna nga medyo extra lang kita nga paghalong. Hindi tayo dyan mapaktan ang chimpo, hindi tayo preempt ang iyaya nga dalagan.
Siling mo ining hapon do karami sa tsimpo. Magdulom-dulom karon galom, dugay-dugay tupa ang ulan. Hindi na pagpaulan na palihog. Para nga maka-enjoy naman ang aton nga makauturan. Ay tibuas way trabaho Sabado hasta sa Domingo. Nakarandadi ka makawalda-walda man sila upod sa ilang nga mga ka-berks kag mga kabarkada. Ano ang mga balita kabantayan nyo report dugay-dugay gikan sa aton sining nga mga patrol ayon at reporters bantayan ang update balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dal-o ni nakaroon ni Aksyon Ed de Naboso. Ang balita gikan naman sa New Government Center NGC nga report. Dal-o ni Aksyon Artay Hupon. Dredging kag pagpanghawan sang Mambulo Creek. Liwat nga patigayonon sang CDRRMO kag DPWH. Ang mga dulog-dalag ko sa balita nasyonal, ICU admission nagsaka apang Pilipinas sa kapamilyan low risk sa COVID-19. Nagapabatsyag naman si COVID-19 ho. Nagaamat-amat naman sa randadi kag walda-walda. Ang pila ka mga ICU admission, especialmente dito sa Luzon area, Metro Manila, ay doon nagsaka-saka ang hilanat ya. I mean, nagdamo-damo naman na pasyente sa mga ICU ta tungod sining COVID-19. Face-to-face classes patakada ano? Bao, pure parayo lang. May mga monkey facts patang nga ginamonitor. May ginamonitor man tang pagsaka kapag timbuok sang ginatawag nga dengue fever, dalasang lamok. Ay, may lamok na, may amo pa. Presidente sang Pungsod Pilipinas, Presidente Marcos, ginaduso ang mas sa hugot nga koordinasyon sang national government kag LGUs para sa ginatawag nga food security. Ladderized program para sa mga nurses suportado sang aton presidente. Mas maramo nga individuals in crisis makabenepisyo sang dugang nga 2 ka bilyon nga pondo. Amo na so far ang mga dulog-dalag ko nga balita sa nasyonal sa aton sa nga pagpangalaga. Mga opisyales ang Sugar Regulatory Administration no, gina-resign ning kontrobersyal nga SRA diri sa Negros Occidental. Baw, nagrandadi ka nagwalda-walda ka pa imoya. Ay katawhay sa imo sini nga pagpungko. Tinagaan mo gidya problema, ikaw mismo naghatag problema. Si Mr. Balderrama. Naghaboy ka pa imo sang mga masakit nga tinaga, single out mo pa. Ang vice gobernador sang probinsya sang Negros Occidental, nagapangita kag isang gadgad mo. Angay nga tawhay na tani pagpungko mo ano man niya nga sapat arang sunod sini sa iya sini nga ulo nga nagpulopitik pa sa istorya kasigulanon kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ay, oo. Mati ko do kadamo kuno sa mga empleyado sa SRA kadto indi gid kauyon sa iya. Tingnan tara sa Corbading. Balaan tara hindi tapos siguro bulan sa Agosto Nag-hutik na to si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa kay Presidente Bongbong Marcos. Personal advisor nga daan siya ni Presidente. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer pa nga baw niya inisya mo man ang numero 1 kamandatos man sa kulo kampanya sa una ni
Vice President Anay Leni Robredo. Berarti ang pagpakamalaot niya sa Marcos nga grupo. Angay ka nagpungko sa Marcos, tilagaan siya sang pwesto. Ay, ginbato niya ka daw ang tono sa sigulano niya. Daw gwapo na si Marcos. Galaing imang imo nga wisyo sang utok mo kon may pulo posisyon ka na, no? Ina, wala pa na mabalaan sa presidente. Ay, oo. Tani for delikadesa, why na lang tani ginbaton ang offer sa presidente, no? Sa iyan naman ang tani na mo for delikadesa, bla. Puwerte man nga ability, no? Do mahuya man ta. Tawon tani ang sitwasyon kagdalagan sang pila ka mapisales dira sa SRA. Problema patakadaan sa kalamay, nagdugang pa kamo problema sa kalamay. Guwata sila asin na ta. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:14 na. Antes sa mga report gikan sa ato siring mga patrol unit reporters, i-check tarang report sa ato siring Patrol 1. Ato siring Bravado Patrol Hibalaw Unta ang sitwasyon anay sang Bacolod sa una nga pagpangalagan sang Patrol 1 sa paglibot-libot ni Action Zel Minardo. Hibalaw Unta ang sitwasyon trapiko sa syudad sang Bacolod. Damo pagimangro sa lakyan ang nagaranda di kag nagawalda-walda. Ari sa Action Cell Minardo sa Patrol Cell. Mayong hapon. Action Eric, mayong hapon. Kamusta? Okay. Okay ka lang. Kaya dumatri ko doon nag-feeling not well ka. Kaya gyapon na. Mo na tirada. Kaya hun si Zel Minardo pa ya. Kaldo lang ang katapat sina. Correct. Higupi karon sang kaldo nga do mainit-init kag makahang-kahang. Oo, water therapy pag Nan barason kara karon gwa mo na karon na barason kana yami gwa imo nga kuan nga balhas ka daw ang kiling kadagko. Gani na pamalhas ako subong pampaang pangadaan. Na mo nang nami kinahanglan nga barason ka para kantaran mo da nga mga ginabatsag makakasarawas mo. Oo, gani. Nakaloyan subong aksyonere kanami sang tiyempo nato ng subong nga hapon. Di ka may pa nga magapabili na ka magsigi-sige hasta magabi. Oo, gani. Kay subong daga busy-busy nagiding mga tao diri sa may art district ako ayon aksyonere. Art District ka subong? Yes. Kaya nagka-plasta na din sila. Isa na di ka venue man sa nga music festival, Action Eric. Art District, tara sa may Mandalagan? Yes, correct, Action Eric. Oo, ano na sa sulod? Ara ka sa sulod subong da? Manog pa, sulod pa lang. Ari pa kita kung sitwasyon sa Sagwa, may mga inasalan, adri Action Eric, ang mga kalanaan. Okay, Kaya dito sa sulod. Ari, may nagka-plastar na sila ni Manong. May nagabaligya, Inasalan. may nagaradlad manok sa sulod? Sa sulod, Action Eric, diri sa Sagwa, inasalan, mga baboy, manok, tinae, amo niyo, nagkapabaga na sila. Daw wala gagwa sa imong live feed daw? Saka may i-establish na Biliwat Action Eric. Kaya daw na, siya, nag-stock up. O gani, kaya gusto ko magtanaw sang nag-aaso-aso nga kag nag-bukal-bukal bla nga baboy sinugba bla. Oo, daw ka namin, kinidaan sa ilang, Basi karon kung may mataypan ko kundi mapadara naman ko simo. Kanami, didaan sa ilang, gani, isang baboy, doon kadag-ko, Bila Action Eric. Namin na karon payuon ta ka naman karon da emission ta naman karon nga magbakal ka da. Napakalaman tayo. Palang tawa ko da bisang ginasulusugba dila para daw makitaan ko makapili ko da bisan sa picture mo ng live feed mo da. Ari, Abi. Nara na. Ari, Nan. Gaso-aso. Do nagkapilit ang imo signal aw. Gani, hindi gid ang signal to di subong. Pero kay man di sa ako Action Eric, dira hindi hindi makikitaon. Action James sa aton nga sinugbat nga baboy nga ginapalo ni Zel Minardo, abi pakita abi mayo. Dagdo ginatago mo sa ako na sinugba nga baboy ni Zelaw. Naganan ako daliwat mo
Pero kagwa diya sa akong aksyonerik. Oo. Dara wala. Nagnatago ni James Sao. James. James kayo wa James ha? Oh, ara na. Ara na. Ara ng baboy, ara na. Mm. Ay kana, may kadagko no naman mga dlunggan. So ano ni sir, mga dalunggan. Oo, dalunggan aksyonerik. Why the ang paborito ko to sa portion sang baboy, hingod. Abi ara da wala. May ngod ko no sir. Wala. Ay wala, hingod. Dila. May ara dila sir no. Ara. Okay. Tagpila nga mo na siya sir. Oh. Ang sa kadila pila? 50 ang isa ka to aksyonerik. Dila na. Oo. Abi patalawa ko sang isa ka tuhog kung pila na kabi pa kung dako kung gamay. Oo. Be? Ara aksyonerik ko. Do hindi kita ano. Dako naman. Gapilit taw. Hindi kita on. Gapilit siya gapilit galing sa to kahina sang signal no. James na miya dapat pagwa. James na James magwa James. Oo. Ano nang ang LAG naman lag? Galag sa galag. Gawot siya gapilit guro sa. Oo, pero sa konda rin di ma. Dako. Galagid doon. Ang 50 pesos kadila dako man na sa. Dako na aksyonerik. Oo, may ara na duwa ka bilog la. Aray. Duwa bilog. Oo. Sarang Duwa da. ka bilog. Basi isa na kabilog la dila da. Isa lang nakabilog ang dila, no? Ando na baki-baki, siya aksyonerik. Anong baki man? Lain-lain? Oo, na baki-baki ang upod sang dila. May panit, may dalunggan, baka man na. May panit. Oo. At ara lang ro ang dila ka may panit, dili ko sa lunggang kay basi kon maglaba pag lunggang ko ni karon. Sa pana. Oo, sige bigay tagay ko tabi mga kaduwa lang kasat. Kitao na. Hindi pa, lag yapon. Ara na, kitao na. Sa imo ay kita no dai. Palutuin ko da karon duwa ka salay karon duwa ka tuhog. Oo, duwa ka togi mo. Na no. Sige. Dahil nahidlaw ko magkaon na Painon ka dila. na didaan, no? Ha? Mapain ako didaan. Napain ka na kadali kag paluto. Pwede man na garo nga hindi pa pagpaluto, dili ko na tinutuon sa G&G. Dila ni siya, oh. Dila ni nang. Oo, areo. Hindi na paglutoon ka na, no? Pwede man luto, kung maluto, kaya may luto. At Areo. hindi magbalik, pwede man. Lutoan na Kaya, daan. Nagkarabulingan ako di, oh. Ano bulingan ka rabaw ti ang imong maputi ka panit. Kita no, mabulingan ka daan, kaputi ka sa imo. Nga palda. Kaseksi ka daan sa imo, nagbulingan ng palda mo. Oh. Makakas naman yan. Paluto na nakadaan da. Ate, paluto na lang. Oo. Oo, sige, ara, nang duwa ka bilog. Very good. Okay. Masulod ito bala. Nang malikon ka lang, ah. Thank you. Yes, sudlo sa aksyonerik ko. Kapilit na yung yapon. Oo, tiyang nakatiri sa nga traffic ko, aksyonerik, na sa may dalan lakson is, hindi naman gid mo nakabugat. Oo. So, na slow to moderate naman aksyonerik. Oo. Na ang slow to moderate na aksyonerik, ang may mga traffic light, bala. Pero pagkalabot naman niya sa puntang traffic light is normal na yan ang lakat sinisang traffic ko aksyonerik. No? So, Okay. diri subong sa may art district na hindi pa gid mo nakadamo ang mga tao nga ari diri subong. Na compare mo karon kit sa temprano pa man gid aksyonerik mo. No? So duwa sila lagawan karon sang mga uluyag mag night out karon na dira sa art district kag diri man sa NGC. Yes, pero ang ano subong, no, kay 12 to 20, bali ang highlight daw sa NGC, Action Eric. But amo ni 12 subong diri na di ang music festival sa may art district in Action Eric. Music festival dira sa art district. So masugod na subong da. Subong wala pa nagaplastar pa lang sila, pero may mga pipila na to nagapa-music sa may puntano, sa may art gallery. Pero hindi karon ang music na nila karon masugod na karon nga gabi. Yes, kay 12. Oo, 12 subong. No, to isubong gini nga masugod karon sa gabi sini Action Eric. No, subong nga petsa is sa August 12 sini Action Eric sa may mga canopies naman na naka-ready naman diri ang mga kalan-an sa may sulod mismo sa Art District Action Eric. Kagati sa may sagwa man mismo na may mga canopies man, may mga banderitas na kita nga makitaan, no, subong nga hapon kagati. Subong, as of now is laka-laka pa ang mga kauturan nato ng ari diri subong, but expect karon sa gabi Action Eric. Batsag ko na matinumpok na diri sila karon, balikan ta na di karon kung ano ang sitwasyon man no, sa art district karon. May mga kapulisan man diri subong no nga naga-checkya sang areas. Sa sulod ari Action Eric sa may art district. Ikaw magsulod kada action sir ang parkingan na isang salakyan plastado man.
Okay man action Eric, pero ara lang sa panghigaron, gid sinisang sang nagatawag naton sang dalan, no? Makalabay Okay. lang man okay man ini ang pagwapasulod sa salakyan. Ara na. Kay ti damay island sini ti paygadigad lang gamay ara makaigo lang gid sa kasalakyan nga magpasulod bala na makaagi sa ni action Eric. Kung naman sa rakyat, hindi mo problema ang pagparkinganay. Correct, yes. Igo lang man kay ang iba na sini may mga parking areas man, no kagati sa igad man sandalan ng iba sini, make sure lang nila nga makalabay ang biskan isa lang kabilog sa lakyan kay para okay ang flow sini sa traffic ko action Eric. So, laban-laban, basta dara naman tanan, naguro mag-aratsada, mag-arangkada, karon da? Gani, kalabanan gid kay Tibernes Suwong, pagkatapos sina ang iban sa dre mamunlaw pag may action Eric sa iban nga mga club sina bala. Timing na cross duty, mo kay buwas may ka duty. Pahuway ko yan, ay Aba, dumuhuya man taba. Buwas wala ka Pahuway. duty, pwede makuha na, mabulubandingan da sa art district. Dere, do. Pwede, pero ang akon niya nga, hindi makaya ya. Oo, pahuway ka na. Ang akon nga, yubon niya ni karon? Kuha naman na karon, Tunugan? tunugan. Matunugan, oo. Oo. Paimuno nga na isliyan. Munong kanay kang ipakondisyon mong lawas mo sa Boracay. Yes. Kay maratsada, gito ya. Dali na lang daan ng Boracay, oh. Gani. Nakita ng Lapit na kondisyon. lang. Tingin mo swimsuit medyo preparado na. Yes, eh. Okay. Ngayon kagiguro mag-swimsuit mong. 5 to kabilog, daan. Baw, 5 kabilog. Baw, okay. Kada oras-oras na maligo ko to ya. Kada oras-oras maligo ko to. Si James kaya kabakal naman short to Ay. Oo. Si Papanga naman, brief lang ko no. Si Papang Nixon ko si Papang Alvin. Si Papa Nixon. Papa Nixon. Buti ko mag-brief sa Papa Nixon. Ano yan ang tsura yan, no? Oo, pero kung gusto ni Papang Alben, pwede man sa Duwa sila. Duwa sila. Wow. Daw, Kita sila, no? Foreigner. daw pelikula lang at tulunggis ba? Tapos ikaw ang leading lady, be? Ayabaw. Oh. Tapos si James, sabi ng artista. Lalat. May isagawa naman sila kung may pare sa akon. Sino naman ko na ipare sa imo ganito? Si Tito Bernie. Bernie Bilacanas. Oo, si Bernie Bilacanas, sortiro pa man among. Si Action Boy, ganyang pasimono mo. Si Action Boy, doon ng mandatos, gid. Matim building kami ko naman. Matin building ka mga duwa ni Bernie. Oh. Daw mabili na sa eksena, sa taban si James. Oo. Kapdan sa Yapon So kanain man nakaroon nga bag-olay, isla naman. Gani ba? Kita na magilis. Kuan gid ya, medyo kuan na adjust. Oo. Pero dyan ay kang, anong napicturean mo na daw? Anong nasa sa babaw, oh? Amo na siya ang art district, Edri Action Eric. Kada ko masa ila dala nga entrance, no? Oo, dako, amo na siya. Yes, so, liwat para sa doon. Kaya kagina, doon nag-stock up. Gani, nag-stack up na yung mga lugar, da? Subong ara naman na nag-lag naman sa. Naglag naman sa todo. Yung signal, guro hina, gimana na guro signal, Okay man ang signal ko di Action Eric. 4G lang gid sa tuod. Nga lag ang signal, subong. Gani. Sige lang, may kaso, pero importante da nga kung may magkadto, karon art district, karon medyo ang seguridad, may problema, da? Dyan ay kakanautod ang linya ni Action na Sel Miraldo, reporting live dira sa Art District. May ara ko nung music festival, no? Dira sa area sang Art District, no? Sigurado kung volume sang tao, dira naman makadto na karon sa gabi, no? Sa Friday night, pwede man sila kalagaw di sa may NGC, kaya may ara man opening sang Ram Festival. Action Sel, please come back. Yes, Action Eric, no? So, tiyan mo na diri subong ang sitwasyon, Action Eric, no? So, wala man problema sa bayan sinisang seguridad kay naka-alerto man diri ang kapulisan na nagligad sa may-ari diri gin Patigayon man bala nga do Sunfest so sa nagligad, no? Ang kaupod man sila ang SWAT. Kagang sabi si MFC, nag-chair man na sila kaupod sa sakop na diri sang Police Station 3 na Action Eric. Okay. So, oo, subong, naka-alerto na ang mga kapulisan, kagati nag-amat-amat ng subong, no? Nagadamo na ang
salakyan nga nagalabay diri o kung na nagasayok, no, nagakadto diri sa may Art District sa amo ni nga oras Action Eric. Sa ton nga mga kauturan karon no, nga maglagaw diri, maghalong lang gid kang ilabi na gid ang ilang mga valuables sa Action Eric ng mga Nan. cellphone. Kag kung pwede, hindi magsuksok sa mga alahas nila. Kaya kung Correct. magkatila mo ay nakasang tao diri, no? Wala sa iban nga basulon, no? Kundi ang kaugalingon mo sila kung madulaan ka. Nan. Kaya kasi nambunot na nagkaroon niya, international na nagkaroon ng tao. Wala na dipili. No? So, kinanglan na maghalong gid si Tatanan. So, Action Eric, amo na diri ang latest nga sitwasyon. Inisi Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat kay Action Sir Minardo. Back to back na kay Action ninyo. Bugina reporting live from where the action dira sa area sang Art District sa Barangay Mandalaga. Music Festival ang event dara karon sa gabi. May chimpo kami ni Action James karon. Mag-sign off, mamasar kami dari Action James. Mag-sign off karon di sa Action at Patrol. Matika-tika kami na karon. Diri sa New Government Center sa Jaman natin kati opening man sang Ram Festival. Dambo gini karon pilian ang mga manog-inom kag mga nagkaon karon. Mga barkads karon kon na dili karon ang ila karon nga direksyon. Ay puwerte. Balikan ta karon sa Action Sir Minardo pag may time kita sa aton sila nga pagpangalaga. May na-recover naman nga shabuho na konfiskar sang Philippine Drug Enforcement Agency sa Pozorovio, Pangasinan. Wow! 2.5 billion pesos nga bilis ang shabu. Hinantal-hantal nga shabu kag siguro by bus money ni ay ang ari sa tubangan taho. Mga cellphone kag daragko nga mga bulyom sang shabu ang na-recover hamak bo 2.5 billion pesos nga bilis ang shabu ang na-recover dito sa Pangasinan. Wala untat ya ang baligyanay shabu no? Daw kwan pagid daw naghasab kag daw daw wala nagit kadlok ang mga nagabaligya sa bua. Natapos na ang term ni Presidente Rodrigo Duterte. Daw nagpakitang gilas naman sila. Pero siring ni Presidente Bongbong Marcos, hindi Sigihon ko yung kampanya kontra droga. Inaya Mr. President. Sigihon tari kay Bao. Kung hindi tari pagsigihon kag lugakan tali ang kampanya basi kung magpakitang gilas naman ang mga dorogista. Kita mo si Vice Governor Jeffrey Ferrer, isa rin sa mga concern niya mong maging paabot sa presidente. Kaya mismo si Vice Governor Jeffrey Ferrer naka-experience nga daw nagsaka-saka na gidman ang mga pagbaligyan na isang sabo diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mo na nga siguro ting aton nga mga government agencies concerned, PDEA, PNP, magapadayon sa kampanya kontra droga. Sa sino di magkadto kag magtupa magdaog nga presidente sa Pilipinas, why sa may makapauntat sa droga daw? Believe me. Mapahagan-hagan ng guro pero hindi mo ganyan mapauntat totally unless and until maghimo pamaging gobyerno muna mga suggestion mo na nga ang shabu abilaktan tas ang ingrediente nga mahilo bla ay nabla pag higop mo pag suyop mo ang reaksyon sa rawas ng tao nga nakahigop ka nakasuyop shabu gadurugo bla ang ilong ang baba durunggan kag mata siguro inaya sigurado mauntat kinay baligyanay shabu. Mixklahan mo ba sang hilo ang shabu? Kaya sa kutob maghigop siya sigurado ya. Wa ginaya ang dugo sa mata nila kag ilong. Oh.
napakitang gilas naman sila kay why na si Presidente Duterte. Pero ara pa si Presidente Marcos. Kaya why man ipunaw sa iya kampanya kontra droga. Amo maning order sa bag-o nga nagpungko sa CPNP. Nga i-prioritize man ang kampanya kontra droga. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:34 na sa aton nga mga listeners nga nagalanta sa aton sa Facebook Live by streaming. Taga-alta na karon tiyempo kag ligwa ang inyong nga mga greetings. Ang importante like kag share. Tatlong tulog na lang ang aton nga dakop ka daog karolata promo sa Action Radio Bacolod. Baga sugod na ini sa mabot nga Lunes, Agosto 15 hasta ini sa Setyembre 17. Hingagaw, pamati para kamo makaangkon sang coupon kag may pintahon kamo sa aton nga dakop ka daog karolata promo sa Action Radio Bacolod. Angot ni sa ika-53 katuig na nga anibersaryo sa ngalan sang serbisyo publiko. Action Eric daw ka imposible man guro butangan hilo ang droga. Unless kita ang ma-factory sang droga, siling ni Mercy Flores. Di amo ginagurang matabo ang gobyerno mahimo droga na may simbog hilo. Di man tayo pwedeng ordinaryo lang nga tao, di man tayo kabalo maghimo sabo. Diskarte na sa gobyerno kung nang kilala ko, pati sigurado ako sila, kaya why gina siya may magamit sabo? Maghigop ka, magsuyop sabo, kaya niya, tulbaan sila ka, basi ang masuyop nila. May hilo nga simbog ang sabo, kamagdurugo ang baba, ilong kagadurunggan nila. Dugo magwa sa mata. Ay, puwerte. Pagbalik sa Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation. Report na gikan sa aton sining mapatrolyo reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline. Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life. Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Wait, tak tidur lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisiguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulanong na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang Action Radio Philippines Standard Time, las 5:46. Dahil lang kay buhin-buhin natin sa report na Action ni Dinaboso sa Negros Oriental Provincial Police Office. May hapon dila kay Kim Poy Yolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia. Alin ina kay Barky Tribe ang Panamya. Kay Ana Sinoro may hapon, kay Head Hilieke Anomrak. Kay Sir Dennis Perma and family dira sa Barangay Singkang may hapon gid. Kay Sir Dennis Perma and family sa Barangay Singkang. Nanay Mary kag papa ga monitor gido. Siling ni Mary Joy Victorino Flores Makawili. Si Mercy Flores nagamonitor sa aton. Karen Miraflor ngayong hapon. Kadto lang di Karen Miraflor sa Action Radio. Kay Melvin Fiñapel ara man siya. Sila ni Mercy Flores. Si Evelyn Tumakin Brosi Icorb sa Sipalay Araman. Ga monitor man sa aton. Christine Menyes sa Villalobos pa check attendance man sawa. Stephanie Yanigli si Ed Hilieke Anomrak ara gali sa Stephanie Yano. Si Marialyn
Bilar Hacolby Lumbo. Pa-check attendance lang sila ni Maricel Lumawag kag Nida Bilyote Olarte. Kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy, kay Ihado Koichi, kay Toto Samuel Uy, gamonitor gid sila dira sa Barangay Alihis sa SGU Car Accessories. Nonoy paglumutan may hapon da. Talisay ara kali si Mary Joy Victorino Flores Makawili. Kay Tokayo Eric Fernandez may hapon gid. Athea Kim Iriman, kay Rina Ordinisa, ara man siya. Si happy birthday belated ni Guru. Kay Jinky Jalagdon sa Arizona, USA. Yan na kay Ana Sinoro. Dennis Richard Tiboroma, may hapon. Elizabeth Gamala, Doy Arthur. Sinobi Magapano sa DSB Barangay Pandanon. Trexie Ibuseo, anak Crofil, Emilia Hipunaya Santangub, Colonel Salvador Esparagosa, kag Emilia Hipunaya. Kapacheck attendance lang sila ni Inday Blasa, kag ni Diding Alohamiento. Homa Lumina, mayong hapon. Rochelle Polhenso Susana, ara gid sila, no? Ara na sa noy, okay na? Signal ni Action Eden Aboso. Gina-activate ang atong siling linya. May hapon nila kay Romeo Villasor. Romeo Villasor, mayong hapon. Romeo Villasor. Ga-monitor gid sa atong siling pangalagad. Ara na sa noy? Ari sa Action Eden Aboso sa mga update balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Eden, mayong hapon. Asya na, Eric, patigayunon, posible sa mabot nga Lunes, Agosto 15, ang turnover of command sa bagong Regional Director sa Police Regional Office 6 nga si Lieutenant Colonel Brigadier General Leo Francisco. So kay Police Lieutenant Colonel Adrian Solis, spokesperson sa PRO 6, Agosto 8 pa ni Action Eric mo sang ginpapanaog ang order nga i-relieve na si Police Brigadier General Flynn Dongbo. Galing kay wala pa man nakaabot si Francisco, nagahulat-hulat pa man si Dongbo pero hindi siya danay. Umpisa Agosto 8, tasbong hindi siya danay makaperma. Isang importante man nga mga papeles. Pero sa patigayon nga Lunes, patigayon ang formal man nga turnover para sa bagong nga liderato sa PRO 6 sa liwat si Police Brigadier General Leo Francisco. So hulaton tani kung ano mga marching orders niya sa kapulisan, ilabi na nagapagbukas na sang klase Action Eric kag diriman particularly sa Region 6 kay nagahilapit ng Mascara Festival kag subong man sa diri sa Negros kag Bacolod kag subong man nga nagaduging pa sa gihapon ang illegal nga droga kag nagadamo man ang kaso sang pagpangawat. Balita gikan sa Nokpo, ang ka-action Yaksan Ida Raboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Sarawat kin Action Eden Aboso report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa Iluhanta report gikan sa New Government Center. Dredging kag ang pagpanghawan sa Mamburok Creek. Liwat nga patigayunon sang CDRRMO kag DPWH. Basi damo naman kwan. Basura da. Nagligat ng nga tuig ka daw aratsada kag ginarangkada dira ni Sergio Marie Vargas. Ang inang lugar da subong ara naman tinuan naman. Siguro damo naman na guro basura ay. Sa mga ka-breaks na bala sa Mambulok, sa Barangay 10, sa Barangay 12, palihog lang ha inyong mga basura, kamo tago kamo himo sa basura nyo, hindi na pag hala ka haboy da sa creek nyo, kay kung mag-ulan ka magbahati, kamo mangyapon dirang apektado, dapat manging vigilante kamo dira, na pumuluyo sa pagbantay sa kung sino man dira ang nagahaboy sa basura ya sa inyo dira creek nga nagahatag dira sang problema kung baha ang paghahambala. Ari sa Action Art ay hopon. Action Art may hapon.
May nga po Lorson, Eric, may plano na maliwat nga magpatigayon sa dredging kag clearing operation ang the CDRRMO upod sa DPWH dira sa may Mambulok Creek kay ang siltation o kung pag-us bala no sang mga balas kag iban pagid nga mga debris dira sa area sa Mambulok Creek. Liwat na naman nga na-discoveryan sa CDRMO nga nagtaas rason nga tinaghinay naman ang pag-us-us ng tubig. Pero nakita diri sa CDRMO nga ang barangay 10 kag barangay 12 daw mo ni siya ang may aragid sang dako nga pang kinanglanon agod iya sa dredging operation or I mean barangay 8 kag barangay 2. Ang 10 kag 12 siling diri ni executive or incoming executive assistant kag CDRMO cluster head Sir Aaron Bais ang dito sa 10 and 12 bali daw kwanto ya ang kinanglanon lang daw clearing operation manual actually ang nila sila nga plano. Initially nag-istorya na sila sa DPWH. Ang problema sa kung ginahulat niya na lang ang confirmation kung bala may available nga pondo for that purpose. Kaya ang DPWH hindi pwede magkabulig na sila mo dira sa dredging operation. Kaya ang plano sa city, kung may available ang DPWH para sa dredging operation, sila naman niya ang magapatigayon sa manual nga clearing operation paagi sa work or cash for work nga schema or strategy dira sa mga areas nga daw basura lang yung action, Eric, ang halawanan. Area portion gilang palayag ni Sir Aaron Bais. Istoryanay naman kami sang DPWH blood ato na nga i-clear ang sa Mambulok Creek. I-check pa namon kay basta may budget na da kuno sila para sa dredging da sang Mambulok Creek. Sa last April blato kuno naka-dredge naman na da sila. Follow-up naman kay nagtaas naman ang siltation da mo. Mabudlay na para sa manual clearing na yan siltation da. Kung may ara gid man, we will provide man niya sang cash forward sa barangay 12 and 10. Kay ang ila to sa 12 and 10 niya daw more on manual na da sila ya kay kitid na da kayo. Sang palayagan ni Executive Assistant Aaron Bais. So ginahulat nila ang confirmation kay in a way do hindi man subong gidayon kay ila tubla sing unang nga amphibious nga excavator at to subong nakapanaog nagali sa suba sa Mandalagan. Nag-start na tong ila pagputkot man pagpanghawan kag more or less ang estimated number of days sa operation base masubray sa kasiman na mga lapit guro gani 2 kasiman na mo ang estimate sa obra nila dito depende sa kada sigon especially nga may mga pila ka mga sagabal along the way, mga balay dira nga alawalan kag iban pagid nga mga puno sang kahoy kag nagabalabag dito sa suba nga makapadelay sang ila sining trabaho. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Art Hopon gikan sa New Government Center mga balita natipon ang dugang sa nakaroon nga mga balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, Provincial Capitol, New Government Center sa ato sa Kapulisan. Bantayan lang ang mga issues dugang mga mainit ka balita sa pagpangalagad sa action firing line ni Action Marlon Hinavaya. Mayang hapon nila kag mayo lang nga pag monitor sa kay Cecil Bik da sa barangay Binubuhan, Bago City, no? Monitor gid sa ato. Magabalik kita pagkatapos lang sa ato sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Live. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya.
hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinenuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nakarama iaratsada rangkada chimpo ko lang alang na. Si Jolito Cordoba dara may hapon lang. Nagsakay mga miyembro sang Operation Tulong Task Group ng mga taxi driver ta. OTTJ ka monitor gid sa to, no? Pareng Amik Garceniaco dira sa UK, pare may hapon dira sa imo. Pareng Amik Garceniaco sa UK, porti ito kunong init sila. Action report after an edition, Biyernes ka presentation, liwat ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Ato silang mapatrola unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon. Action Art ay hupon, Action Idi Ramoso, Action Zel Minardo, back to back sa to kapiloto, Action Nino Bogina. Opo diri sa itong mga partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa itong IT expert, Christian James Benares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa inyo regular ang korman sa siring palatuntunan ng Aksyon, John Diaz. Standby na sa masagong programa Aksyon Balita, Evening Edition o pod kay Aksyon An Dipensor Lisay. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, kita karon 9:30 to 11, Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon!